Katapusan nga pangamuyo. Ginoong Hesukristo, sang si Maria nagabusong sa imo, ginduaw niyang iya himata nga si Elizabeth nga nagabusong man kay Juan Bautista. Sang pag-abot nimo kag sang imo iloy sa ilabalay, imo ginpakabalaan ang iya ginabusong nga si Juan, nga amo ang magaaman sang imo pagaagyan. Tungod sini, si Juan nagkibo sa kalipay sa taguangkan sang iya iloy nga si Elizabeth. Tamda kami nga nagatipon sa pagdayaw sa imo iloy, kag katulad kay Juan Bautista, magkalipay man ang tanan nga panimalay nga magabaton sa imo. Kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.